Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo. Kagyari natin ng mga top stories of the day. Today is July 18, 2025, Biyernes nga adlaw. Masobra sa 6,000 ka mga pumunuyo sa Negros Occidental nag-evacuate bangod sang baha. Sa ikaduha nga adlaw, liwat na naman ginbaha ang Kabangkalan City bangod sang ulan nga dalasang habagat. Sa Lakyan, nagtaklad sa railing sa tubangan sang simbahan. Mananagat missing sa Sagay City. Kag sa Good Vibes, mga peta sa bukid nga may matahog nga view. Inatanan sa Digicast Negros 10. Una kita sa number 10, bagyong Krising ang nagapalapit na sa duta ginapaabot nga subong nga gabi, ini magalandfall. As of 3 p.m., ang bagyong Krising ang yara sa 135 kilometers east sa Apari, Cagayan, pero ang dala sini nga panganod ang nagaigo na sa kadutaan may kabaskugon ini nga 75 kilometers per hour. Ginapaabot nga magalandfall ini subong nga gabi sa Cagayan o sa Babuyan Islands. Parayon nga ginapabaskog ni Krising ang hangin nga habagat. Ang habagat amo naman ang nagadalasang mabunok nga ulan sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. May mga probinsya sa Northern Negros o kung may mga probinsya nga napaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2 kag 1 sa Northern Luzon. Las 2 kaina, ginpaidalom ang Negros Occidental kag Oriental sa red level nga heavy rainfall warning. Po silingon, seryoso nga pagbaha ang palabuton. Gani parayon sa gihapon nga mag-ulo-aligmat patok sa baha, pati na sa landslide. Sa number 9, mga pumuluyo sa banwa sa Binalbagan nakapamunit sa mga bagay-bagay nga pwede pa mapuslan gikan sa nagasaka nga tubig sa suba. Ining eksena kay nasang aga sa may Binalbagan River sa boundary sa barangay Marina kag San Jose sa banwa sa Binalbagan. Samtang nagasaka ang tubig sa suba, may nagaidas nga mga tawo nga nagabantay. Nagalantaw sila samtang ang ilang mga kaingod balay nagapamunit sa mga bagay nga pwede pa mapuslan sa mismo nga suba. Sa igad sang dalan, may natipon na nga mga kahoy nga pwede pa magamit. Miyara sa mga prutas kaangay isang saging, kapayas kag lube. Dumidugay ang lalaki nga ini, nakasikop kay nagkuha sa container nga may unod nga krudo. Istorya nila, kadamo sang nagakaanod sa suba. May balay pagani kuno nga naanod kag ang puwertahan na stuck sa idalom sang taytay. May nakalabay man nga patay nga baka kag patay nga baboy. Mas mataas pa gid ang tubig subong adlaw kung ikumpara sa kahapon. In kaso kinahanglan iga-evacuate, nakahanda naman sila. Pero samtang wala pa, amo sini ang ilagi nakasakuan ang maniod kag mamunit sa suba sa mga butang nga pwede pa mapuslan. Kako nung ginanaw? Buhi pa? Patay na. Baboy. Baboy pagi patay naman. Balay. Mera man? Ano? Gertahan. Ano pertahan sa balayo? Oo. Sa number 8, isa ka mangingisdangan report na missing sa Sagay City. Tubtob subong parayon nga ginapangita ang isa ka mangingisda nga nadula sa baybayon sang Barangay Old Sagay sa Sagay City, Negros Occidental. Base sa impormasyon, namukot ang 30 anyos nga mangingisda sa tung Miyerkules kag sang wala pa sa makapuli tubtob sang kagapon, gin pa ka maayos ang iyabayaw nga mag-report sa Coast Guard. Ginsiling ni George Cabalag, Operations and Warning Officer sang DRRMO Sagay, mga alas 3 Huwebes ang kaagahon ulihi nga nakitaan ang biktima nga nagapangisda. Nakitaan ang bangka sang biktima sa bahin sa Barangay Suyak, apang ini ang wala ini sang unod na. Nagaisahanon ang biktima nga nagagpangisda. Residente siya sang Purok Crotons sa Barangay Old Sagay. Suno kay Cabalag, may kabaskugon gid man ang hangin sa Sagay sa tung Huwebes nga adlaw. Ginpabalo na sa Coast Guard ang ilang mga counterpart sa Iloilo kag mga kaiping nga mga lugar angot sa nadula nga mangingisda sa Sagay City.
Sa number 7, isa ka salakyan na nagtaklad sa railing sa atubangan mismo sang San Sebastian Cathedral sa Bacolod. Nakabunggo sa railings kag nagsaka sa sidewalk sa tubangan sang San Sebastian Cathedral sa Dalan Rizal sa Bacolod City ang MG-ZS nga subcompact crossover SUV kay napasado las 2 sang kaagahon. Sunod sa traffic investigator, nag-away ang lalaki nga driver kag ang iya pasahero nga babayi. Rason nga nawarik ang manibela sang salakyan pakadto sa sidewalk. Bangod sang impact, nawasak ang makina sang salakyan. Pati na ang railings sang gigad sa dalan. Gidala sa Riverside Medical Center ang babae nga pasahero nga nakaangkon sang pila sa iya nga agta. Samtang nakapanghimos lang gid ang isa ka nagahigdaon kag nakahalin ang isa ka manugpakilimos antes nagbunggo ang among salakyan. Ang lugar sang insidente amo ang ginaplastaran kag ginatulugan sang nagapakilimos. Ginsiling ni Police Major Elmer Bonilla, pamuno sang Bacolod Traffic Enforcement Unit, kinahanglan nga bayaran ukon ipakayo sang mga involbado ang naguba nila nga mga street barriers nga ginapanag-iyahan sang syudad. Naghalin ang salakyan sa Barangay Villamonte kag padulong Kuntani sa Barangay 36. Sa number 6, masobra sa 500 ka mga residente sa Talisay City naka-avail sang tag 20 pesos kada kilo nga bugas. Mais 505 ka pumuluyo sa Talisay City ang tigayo naka-avail sang tag 20 pesos kada kilo nga bugas. Sa plaza sang Talisay, nagbaligya ang katapos ang FIACN BRIS o ng Federation of Irrigators Association Central Negros Bago River Irrigation System sang barato nga bugas. Sunod kay Pedro Limpangog, ang presidente sang grupo, 50 kasako sing tig 50 kilos ang tigayaw nila nga nabaligya upod ang probinsya sa Negros Occidental. Angon sa tuyo sang Marcos administration sa pagtanyag sang barato nga bugas sa mga vulnerable sector. Sang bulan sang Hunyo, nagbaligya na ang FIACN BRIS sang barato man nga bugas sa Banwa sang Pulupandan. Sunod kay Limpangog, magapakig-angot pa sila sa Kapitolyo Provincial kung ano ang masunod nga LGU nga ilabaligyaan. Sa number 5, ginapabot nga magadangat sa 350 million pesos ang halit kinatugas ang RSSI o ang peste sa mga tubo. Inisunod sa kay David Andrew Sanson, ang pamuno sa Task Force kag Sugar Regulatory Administration board member nga nagsapul man kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson Biyernes ang aga. Patag ni Sanson, malapit sa 3,000 hectares ang katubuhan ang naigo sang red-striped soft-scale insects nga ang epekto sini ang panubo sa ng pagpanubo sa tubtob katunga sang sugar content sang apektado nga tubo sa digman sa Egypt nga study. Ang 3,000 hectares kung ibase sa iya nga national production average ang sarang makahatag sang 700 million pesos nga balor sang sugar production. Ang projected losses na base sa reported kag validated infestation pero nagapati ang SRA nga mas malapad pagid ang nahalitan nga area. Iya gitalakay kay Governor Eugenio C. Lacson ang damlag pahinyo nila nga mag-declare sa state of calamity para makapatuman sang emergency purchase sang insecticide bilang sabat sa pagtapna sa makahalalit nga RSSI. Hindi man maglabot sa 30% nga kahalitan para tigayon makadeklara sang state of calamity. Ginalantaw kun ang balor sang kahalitan ang magatuga sang peste sarang manginbasehan sa among nga deklarasyon. Sunod kay Lacson, ining iya pa nga ipatuhoy sa Provincial Legal Office para matun-an. Right now, we're nearing 3,000 hectares. So, if you just multiply it with the average tons, national average of 60, then in terms of the national average also of the LPGTC we have, it was about mga 700 million. So, according sa Egypt na studies, it was a 50% loss sa sugarcane production. So if we get the 700 million, 50% of it is 350 million as of now. But it's still rising every week. The rise ang problem of viruses. Maybe we have not reached the minimum percentage of affected area. What about the value of losses that may happen if we do not treat this pest? No?
And so I'm gonna talk to legal and find out kung pwede yan. No? Because SRA naman has that figure of the possible losses in terms of value, no? In terms of pesos. Sa number 4, Department of National Defense Secretary magapangita sang pamaagi makapangita sang source ang pondo para ibulig sa banwa sang La Castellana. Tinguan nga mapagitaan sang alternative nga source ang pondo para masabatman ang kinahanglanon sang La Castellana angot sa sitwasyon nila dala sa paglupok sa bulkan kanlaon. Sa pagsinapol kahapon sa pre-disaster risk assessment nga ginpamunuan sa Department of National Defense paagi sa Zoom, gitalakay ang sitwasyon sa La Castellana sunod sa kay Office of the Civil Defense NIR Head Donato Sermeno III. Hindi man okay para sa OCD ang pagbalik sa mga pumuluyo nga nagapuyo nga sa sakop sang 6-kilometer danger zone pero ilang man nga ginarespeto ang desisyon sang LGU. Wala sang pondo na ang banwa para magbulig sustain sa mga 1,800 nga mga nagpinauli nga mga pumuluyo. Pero ginsiling man ni Sermeno nga may ginahanda ang LGU nga contingency plan in kaso maglupok ang bulkan. Sunod sa iya, may mga datos nga ginpangayo si Secretary Gilberto Teodoro para makita kung ano ang assistance nga sarang ma-extend sa La Castellana. Tinguan ni Teodoro nga mapangitaan sa alternative source. Dalo naman ang iban nga mga LGU nga may funding request pero ang priority amo ang La Castellana. Damlag pa, ginsili nga may approved budget na agikan sa Department of Budget and Management pero ini sa karon ang wala sa gihapon makaabot. Sunod sa istorya namang kapon, i-try ni Secretary Teodoro nga pagitaan ang other alternative na source kaya mo nang pinaka-urgent na nakita niya ang La Castellana sitwasyon. So i-try niya kay manuglakat mo to sa kahapon. So gindali-daligan ni pasubmit sa mga data ng mga LGU. So gindala na lang iban nga may funding request. Okay. Although ang ginatagaan niya gitutok ka ng La Castellana. Sa number 3, mga dalan sa Canlaon City sa Negros Oriental kag sa banwa sa La Castellana sa Negros Occidental, temporaryo nga wala malabyan bangod sang landslide. Parayon ang clearing operation sa dalan nga natabunan sa mga bato kag duta sa bahin sang Tukon-Tukon, Barangay Linuthangan sa Canlaon City, Negros Oriental. Naglunta ng landslide kay alas 8 sang aga bangod sa paghumok sang duta, tugas ang wala untat kapag bubo sa mabaskog nga ulan, dala sang habagat nga gipabaskog ni Bagyong Krising. Ginamat-amat palang sang mga residente ang natipag nga duta agud may maagyan ang mga motorista bisan isa lang kalin. Ugaling, bangod sa kadamo sang duta, bato kag kahoy nga narumpag sa dalan, nagakinahanglan ini sang heavy equipment. Nagpadala ang Canlaon LGU sang backhoe agud na padasig ang clearing operation para maagyan ini ang dalan. Nagbulig man ang katapos ang LDRRMO Canlaon sa paghawan sa lugar. Ang among dalan ang ginaagyan sa mga bus padulong o kung halin sa Canlaon City padulong sa Bacolod City. May nagluntad man nga landslide sa La Castellana kay nasang kaagahon sa may Taburda Road. Temporaryo nga wala maagyan ang mga bahin sang dalan bangod sa natiphag man nga duta. Galayon gid pakatuan sa Department of Public Works and Highways sa DPWH ang area para sa clearing operation. Tinguan sang DPWH nga mahawanan subong nga adlaw ang mga dalan. May temporary lang nga alagyan nga ginhimo sa kilid sang karsada. Sa number 2, 13 ka mga banwakang syudad sa Negros Occidental ang apektado sang baha. Masobra sa 6,000 ka mga pumuluyo gin-evacuate kag ang Kabangkalan City nagaplano na sa pagdeklarar sang state of calamity. Base sa 11 a.m. nga report sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, 6,997 ka mga persona ang yara sa mga evacuation center sa nagkalain-lain nga LGU. Ang Kabangkalan City may pinakamadamo nga gin-evacuate 1,613 ka pumuluyo.
Suno kay Mayor Benji Miranda, as of press time, iya iga-convene ang City DRRMC. Wala labot nga sa mga gin-evacuate, ang mga talamnan lubog man sa tubig baha suno sa iya. Ang Sipalay City may masobra sa 1,400 nga gin-evacuate. Ang Isabela may masobra sa 1,300. May mga gin-report nga baha kag gin-evacuate man sa Hinubaan, Kawayan, Binalbagan, Himamaylan City, Ilog, Candoni, Hinigaran, Calatrava, Moises Padilla kag Pontevedra. Sa Moises Padilla, may 4 ka mga balay nga gin-report nga ginanod sa sitio Sulbud, sakop sa Barangay Crossing, Magalyon. Naanod sa suba sang Binalbagan ang mga balay. May 4 man ka mga balay nga naguba sa Hinubaan, kag 4 sa La Castellana suno sa PDRRMO. Nagakabalaka naman ang mga mangunguma. Suno kay Pedro Limpangog, ang presidente sang Federation of Irrigators Association Central Negros, bago lamang nakasabwag ang mga rice planters kagaron natabunan sang tubig baha ang mga talamnan na bina ang sakop sang 4th District. Suno kay Irene Bell Plotenya, ang pamuno sang PDRRMO, ang flash flood nag-igo sa Southern Negros. Halos tanan nga mga banwak ang syudad sakop sang 5th kag 6th District sang Negros Occidental. Suno sa kay Governor Eugenio C. Lacson ang natupan sang tayuyon nga pag-ulan. Pero suno sa iya, base sa ulihing advisory sa Pag-asa, ginapaabot na ang pagtupa sang ulan sa bilog nga probinsya. Kung may magdeklara man sa state of calamity suno sa kay Lacson, iya ini nga ginapaabot na nga daan. Ang orange, ang alis sa part of 4th District, including Bacolod. And then dito sa babaw, sa north, yellow level. No? So in short, we can expect rain. No? Pero we should also focus also, or more alert dito sa 5th and 6th District. May possibility to declare state of calamity later? Actually, I'm not surprised if the LGUs, especially sa 5th and 6th, can already start declaring state of calamity, no? With regards to Typhoon Chrisin. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Sa Kabangkalan City, sa ikaduha nga adlaw liwat nga ginbaha ang syudad. Pila ka mga dalanon natabunan sang tubig baha. Sa ka PWD ang ginrescue matapos malapot sang tubig gikan sa suba ang iya nga balay. Yaring report. Ginsulod sa mga rescuers nga ginatapuan sang DRRMO sang Kabangkalan, Philippine Red Cross, 15th Infantry Battalion sang Philippine Army kag mga Army Reservist ang ining nga footwalk matapos magpangayo sang bulig ang mga opisyal sa barangay nga may isa ka PWD nga natrap sa iya nga balay sa barangay Talubangi sa Kabangkalan City kay inasang aga. Ang iya balay yara sa higad sang suba sa may Talubangi Bridge kag nagasige pa bunok ang ulan. Una nga nabaton nga impormasyon sang rescuers gikan sa mga kaingod balay, hindi kuno luyag magpa-rescue sang amo nga persona. Ang basang utot, ipat-push niya kay kasi magwa sa balay. Kaya ginahimo ta na, hindi man siya, kaya wala tuloy. Basta kami mas initay manawag ay ipa-confirm ka gid. Pero ang rescuers, porsigido. Hindi sila luyag nga may mabutang sa delikado nga sitwasyon gani nagsaylo sa pihak para mas mapahapos ang paglapot sa among PWD. Naguyod sila sang bangka para may makargahan sa iya kag sa iya nga kasapatan. Dugay-dugay, naghinugyaw ang mga pumuluyo. Sa unahan, nakita nga karga na sang bangka ang PWD nga si Valentino Bantasan. Bit-bit niya ang iya alaga nga ido kag pati na ang iya nga manok. Istorya niya, hindi siya luyag nga bayaan ng iya nga kasapatan. Kamusta tingin mo lugar? Ang lugar mo to, kamusta to, sir? Nagbutalog sa ibabaw. Wala ka pa nagalinto nga daanaw. May mga sapat ko. Hindi mo pambiyaan ang sapat mo. Tikon ikaw madula, paano sapat? Kung mano nagidang balay, malangoy mo ko. Baka langoy ka man lang. Gindala si Valentino sa barangay para matagaan sang ilislan kag bayo kay nagakurog sang tugnaw. Isa lang siya sa hindi magdubo sa 1,600 ka mga persona nga na-rescue kag mga nag-evacuate sa Kabangkalan bangod sang sige nga pag-ulan nga nagresulta sa liwat naman nga pagbaha. Ang kilid sang mall, amo sinikadalom ang tubig, mga 12:00 kainas ang udto.
Sa unhan sini, may merkado sa Sitio Utod, pakadto sa Barangay Hilamunan, amo naman sini kadalom sang tubig. Kung magsugat anay ang duha ka mga salakyan, nagasaka pagid ang tubig. Sa Kamugaw Bridge, nagadagsa ang tawo. Ginausisa kung ano na ang kataason sang tubig sa suba. Ining Kamugaw Bridge, diri sa may Kabangkalan City, ito na instansya ng response na matapos ang tao na nagakanto, di nagalili, nag-ausyoso kung anong sitwasyon sa tubig, anong kataas ang tubig. So, ginadagsa siya, naga-traffic, may naga-motor, naga-salakyan, tanan, naga-parking sa Taytay para mag-usisa sa sitwasyon. 11:30 kaina, wala na sang steps nga kitaon sa suba. Nag-awas na ang tubig baha. Nawasak na ang mga atop sang kapihan sa higad sang suba. Sa guwa sang City Hall, may amat-amat nga pagdalom sang tubig baha pero makalabay sa gihapon ang mga salakyan. Suno sa mga rescuers, kutob sa mga pwede i-rescue samtang masanag pa, luyag nila nga daan nga ma-rescue na. Kay kung maabdan sang dulom, delikado na katama para sa gina-rescue kag sa mga naga-rescue. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa piyak sang malain nga panahon, may pabalon kami sa gihapon sa inyo nga pang pag-good vibes ini nga weekend kay may lagawan kita. Basta gani mo ulano ng panahon kanami magpangapi. Kag isa sa mga lugar nga nami kapihan ining bago na mo na diskubrihan sa may barangay Kanadog sa Banwa sang Mursya, may matahong nga kapihan. Lantawa ang itsura sang katuan mo kag diri ka magakape. Ini natungan sa mga kabukiran diri sa Negros. Ining aton buwas katuan, ilagawon ta kamo di buwas sa tripping ni Ruming at 9 a.m. Shoutout anay sa aton nga live viewers subong nga hapon. Si Mirna Garido Clavel, good PM Digicast Negros watching from Payao, Binalbagan. Si Marcos Magellanos, mayong hapon Digicast, mayong gabi inagali sa mga abyan ko nga galantaw from Melbourne, Australia. Si Jessery Garucha Hivero, maulanon nga hapon ka Digicast sa Ruming. Shoutout kay Day Sela Grace Maravilla, happy birthday lang sa iya ka, God bless everyone. Si Ma'am Gloria Bantigue, good afternoon Digicast kag sa Ruming. Subaldo, happy weekend. Si Stephanie Zayco, mayong hapon Digicast Negros. Si Nelson Marvin Aurino Leonora, mayong hapon Digicast Negros watching from Dubai. Si Panot sa Dubai Worldwide, mayong hapon Digicast Negros watching dari sa Dubai. Be safe sa tanan. Si Anesita Perocho Tingzon watching from Talisay City, Negros Occidental. Si Jo Marie Bayot watching in Barangay Masulog, Canlaon City, Negros Oriental. Maria Fe Panaga Baredo, good PM Digicast Negros, keep safe sa tanan. Kag si Romel Mahilom Galio, good afternoon Digicast watching with Mary Ann Villeta Galio. Kagamuyan itong top 10 ng mga balita sa Negros subong adlaw tubtub sa Lunes. Have a safe weekend everyone.